three, four. Ba nga panay amat-amat nagakapatay diri ginakuha bunyas ang among umay ang mga kahoy sa bukid wala ka na sang makita kada magulan bunot ang dala sa suba isang tao ang suba nga panay ano na lang ayhan kung ini madula na gani mga kaabyanan aton giga amligan ang suba nga panay hindi sang basuran. Buhis ang tao ang suba nga panay ano na lang ay han kung ini madula na gani mga kaabyanan aton gid nga ang ligan ang suba nga panay hindi sang basuran gani mga kaabyanan aton gid nga ang suba nga panay indi sang basuran.